Sige lakat sa dalanon, sige lakat do kadulom. Kabudlay giyo sa syudad, kay GCQ naman subong. San upata mabangon man do hindi na gani katindog. Ultimo lang apigado, ila pa nga ginasunlog. Sa mga balakat nga kabudlay lang para sa amon. Banggaan ng mga dalan, ila tayo nga priso. Mga pagkaon sa balay, diin kami na iya makwa. Mismo nga amon mga obra, ubos na tanan guba. Pano na lang pamilya namon, no na lang mabuhi sa amon. Mga aras sa babaw, sila nagapatay sa amon. Kabulanti kung Domingo dugay na wala kita. Okay kag tinapay, ultimo lang nga ginansya. Tungod la sa pandemya, kalibutan gagalaw. Goberno ta wala pulos, mga umulgid kag koom. Ayuda nga ginapanghatag, ginasala sa babaw. Mga pigado sa umadaw, hindi nagid katilaw. Hindi magpadala sa sistema, dapat maging positibo lang ta. Positibo lang ta. Biskan kagarot na sang sistema, dapat magpangamuyo lang ta. Mangamuyo Sino ta. dapat ang patihan, mapabata o tigulang. Mga baksin sa amon lawas daw hindi man masaligan. Namo nakabuhi nga amon idulong sa babaw. Goberno ta sige tawa, negosyo bilagalaw. Patian nyo ya subong mga hunis ang ambulansya. Aksidente sa motor, positive na sa corona. Ginanegosyo ang tanan, mga barato gamahal. Halos tanan ginabaligya, online man kag personal. Damo na diskarte nga halos tanan mapinsaran. Gwantahon ng kinabudlay basta lang makwartahan. Coronavirus nga sakit san opan ni madula man. Galabay mga tinuig ang patay gadamo man. Oo kakapoy na gidantos daw hindi na ni matapos. Mga pundo ginaaka mga tao nagaantos. Sa miistar sa babaw kisa ara ka sa dalom. Nabulag na tanan nga tao wara nata sa dulom. Hindi magpadala sa sistema, dapat maging positibo lang ta. Positibo lang ta. Biskan kagarot na sang sistema, dapat magpangamuyo lang ta. Mangamuyo Sa ta. ako na pag-abanti na hadlok na magtikang. Kay base bala malaknan kag hindi ko mapyaran. Sin o dapat na saligan, sin o dapat palapitan. Tungod sini nga pandemya sa pagsalig ako nawadaan. Pero isa man lang tani ako na punto, wala binasulay sa sini nga mga tiyempo. Imbis magbinuligay ikaw pa nagatinunto. Tagai ang nagakinanglan, Diyos na ang nakabalo. Tiunan ni para kita tanan mag-aisa. Tiunan ni para kita tanan mag-ugyo na. Nadulaan ka man subong sang obra, hindi ina rason para magkasubo ka na. Paminsara maswerte ka, may ginakaon ka pa. Ang iban ginagutom tungod ubos na ang ayuda. Hindi sa tanan nga tiniun nagyaog yun si mong roleta. Magpangamuyo kag maging positibo sa pandemya. Hindi magpadala sa sistema, dapat maging positibo lang ta. Positibo lang ta. Biskan kagarot na sang sistema, dapat magpangamuyo lang ta.